cases kahapon. Sa balita nasyonal, lain-lain nga bakuna para sa first kag second dose ginatunan karon sang DOH. Hari Ruque, nagaprepara na sang tupiko sa debate bato kay Anay Chief Justice Carpio. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugamahin sang Western Visayas. Karong adlaw Martes, Mayo 11, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Good morning na kag welcome diri sa aton nga Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Good morning Aksyon Doors. Good morning, Action Boy! Kag sa aton mga ka-aksyon. Aha, sige. Sinong una-una muna ya? Happy Tuesday, Happy Action Tuesday Boy! everyone. Yes. Good morning kay Dennis Richard Tiboroma. Nagapamatig siya. Have a great day, man, Dance. Kay Mase Tofago, good morning. Beth Villanueva, maayong aga. And of course, watching us live man si Ma'am Vanessa Mayo. Good morning, Ma'am Van. Kay Evangeline Gradas Baterna, good morning man sa imo. Thank you sa pag-share sa aton nga program. Kay Thea Kim Iriman, good morning. Tamiyo ko lang sinang Shira. Thanks, Gid. Action Boy and Action Dorel. You're welcome, Gid. Athea. Early pa pero may si Athea ba? Way guro klase. Amo na gani guro early siya ka may klase. Gala. Yes. Kasi may klase siya guro 7 a.m. Kaya Chona Cordero, good morning man ma'am. Kaya sino pa? Sa nag-upod sa aton of course sa tanan nga members ng Energy Fans Club, mayong aga sa inyo. Maylang nga pagpamati. Ara na si Kuan katay one ball galyo, ara na. Ara na dayon. Tiyan mo ara na sila ga kuan na sila ga watch. Way pag-comment ga watch na no. Sakay din ka na to dampe. Si Ramil Duray Infante. Kagkay Ashi Wayne Samiliano, good morning man. Ray Baryaga. Baryoga. Good morning, Action Boy, Action Dorel. Monitor lang kami sa Barangay Pandanon, DSB. Good morning. Kag sa family ko ni Christine Minias Villalobos, mayo lang pag-monitor. Kag sa mga members ng EFC, o Energy Fans Club. Good morning sa inyo. Halin sa kay Ray Baryoga. Member man siya sa Energy Fans Club. Basi siguro siguro sa group sa Facebook. Pero wala pa sa chat. Wala pa sa chat. Wala ka mga level. Mga level. At least ka makasunod sa chat mo. No? Sige. Good morning man sa kay Jolo Romero Dablo. From Barangay Rumirang, Isabela. Tatamyaw niya lang ang Dablo kag Biko family. No? Kay Babe Arjen Ortega, good morning man. Kag dira sa Victorina Heights sa Mansalingan. Good morning kay Otay Benedicto. Ginatamyaw niya man sa kay Toto Canoy sa Barangay San Jose. Sa kay Ma'am Van Mayo, thank you very much. Nag-send sa 50 stars. Salamat, Ma'am Van. Romeo Baroba Jr., good morning man, ginagreet nila si Mrs. niya. Good morning si Benbeng Baruba. Daw lang apelido ni Mrs. niya. Na-type ko lang nagmura. Nagsala lang sa pag-type. Kaya basta din ko lain ang apelido. Yabla ni Mrs. Bala, kag lain man ang kay Romeng. Romeng gid yan, no? Ara man Action Boys si Miss Kelly Jelly and si Christine Minies Villalobos ang DSB Pandanon. Pandanon DSB. Pandanon DSB. Kay Jonah Garcia, natamyaw niya man ang pamilya Garcia, Generalao, Dalumpinas, sa Sitio Lunao, Barangay Mailum, Bago City.
from Tandang Sora, Quezon City. Kay Mr. Biboy Villasor, good morning man. Halin sa kay Ma'am Kelly Jelly. Nag-send siya 200 stars. Thank you very much, Ma'am Kelly Jelly. Kag si Judenia Sarmiento Puig Lazaro is also watching. Nagaupod sa aton. Sa kay Louis Aldas Sr. Good morning mandara sa imo. No? Kag kay Maria Luisa Luing Melos, may agaman. Kag kay Ma'am Romela Ilustre Arevalo. Good morning. Kay Louis Aldas Sr. Good morning man sa imo, no? Kag sa tanan naton dira nga naga-monitor bala sa handumanan, no? Sa may ano ganinang ilang tricycle drivers association Hutuda. Yes. Handumanan United Tricycle Drivers Association. Nami ka United. United daw, kwan sila daw Amerika. Sa Amerika United States United of States. Handumanan. United States. Charot. Susan Kaya Lim, good morning man. Sa Drasa Purok Malipayon sa may Puente Vella Subdivision. Sige. Standby na kita mag-aksyon sa aton mga balita lokal. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:09. Sa detalya na sa aton mga balita lokal. Na record sa DOH6 ang Barangay Mansilingan nga may pinakamadamong COVID-19 cases sa syudad sa Bacolod. Inibase man sa datos ng DOH6, sigit presentar sa virtual presser kahapon nga adlaw Lunes. Sa record tutob sang Mayo 2, tuig 2021, ang Barangay Mansilingan ang may 83 ka COVID-19 cases. Ang Barangay Estefania ang may 79, Villamonte may 73, Taculing may 66, Mandalagan 64, Alihis may 44, Granada 41, Tangub nga may 28, Handumanan 25, kag Singkang Airport nga may 25. Naglabot na sa 38,357 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sa 246 ka kumpirmado nga kaso. Nanguna ang aklan sa may madamo nga kaso nga 55, ginasundan sa Iloilo City 51, Bacolod City 43, Capiz kag Iloilo Province 32, Negros Occidental 18 kag Antique 14. Nadugangan man sa 176 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 32,377. Samtang wala sang bago nga napatay, rason nga nagapabilin sa 938 ang death toll sa bugos nga Western Visayas. Sandang nabungkag sang Philippine Drug Enforcement Agency ang isa ka drug den sa Purok 1, Barangay 6, syudad sang Kabankalan sa itong nagligad nga Mayo 8. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahag ni PIDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez, paagi sa Upland Storms ang ila ahensya upod sa Kabankalan City PNP. Ginsulod ang drug den nga ginamentinar nanday Ricardo Garcia, George Ordonia kag Reggie Matos. Duwa pa ni Gomez, madamo sa mga customers gikan sa iban nga banwa kag syudad sa probinsya ang nagabakal kag nagasuyop sa Shabu Tiangge nanday Garcia nga natapna sa ilas ni nga hanay. Nagapati si Gomez nga may iban pa nga Shabu Tiangge sa syudad sa Kamankalan ang padayon nga baligya kag nagapasuyop sang illegal nga droga. Nakumpiskar ang 100,000 pesos ang ginasuspetsuhan shabu sa isa ka babayi sa bypass operations sa City Drug Enforcement Unit o CDEU sa Purok Santo Rosario, Barangay Bata, syudad sang Bacolod, kag gabi. Ang nadakpan ang ginkilala kay May Torres, 44 anyos. Sunod kay Bacolod PNP CDU Chief Lieutenant Edward Bolivar, sa bulig sang Pumuluyo, nadakpan si Torres matapos nagbaligya sa illegal nga droga sa otoridad. Nakuha kay Torres ang 7 ka dalago kag 5 ka elongated plastic sachet sang ginasuspetsuhan shabu ginabulubanta 11 ka gramos. Sa karon preso si Torres sa custodial facility sa Police Station 3. Nasapwa naman ang isa ka bangkay sa isa ka lalaki sa Sitio Marang, Barangay Bago, Banwa sang Don Salvador Benedicto sa tong Domingo sang aga. Ang ining bangkay ginkilala kay Teofisto Villaruel, 38 anyos, soltero, kag pumuluyo sa amuman nga lugar. Suno kay Police Lieutenant Everly Canto, ang Deputy Chief of Police ng TSB,
Katapusan nga nakitaan ang si Villaruel sa itong Mayo 3 kag wala na makapauli. Dunga pa ni kanto sa panawaron man sa pamilya, may diferensya sa paminsanon ang ining napatay. Wala na sa planong pamilya, ngay paidalon pa sa autopsy ang ilas ning himata. Gipasiguro naman sa pulis nga padayon ng investigasyon para may baluan ang ginkamatyan sang biktima. Ginabulong sa hospital ang isa ka lalaki sa giniyang luthangon sa Sitio Hangayon, Barangay Magtikol, Banawas sang Tuboso. Nagligad nga gabi ang biktima ang ginkilala kay Benji Pinunal, 44 anyos, may asawa kag nagapuyo sa Muman nga barangay. Base sa investigasyon sang Tuboso PNP, samtang nagalakas si Pinunal upod ang asawa kag anak sini, hinali nga may naglabay nga motorsiklo kag gitpang luthang sila sang nagasakay. Nakaangkon sang pila sa natuo nga paa gamit ang wala o mahibaloan nga armas luthang. Ang suspect nagpalagyo sa wala may baloan nga direksyon kag paday naman ang investigasyon sa rason sang krimen. Sa mga duwa pa natin nga balita lokal, nagkalapilasan naman ang magamay sa kaso sa pagpanglutang sa Purok Home Lot, Barangay Hunub-Hunub, Siyudad sa Escalante. Malas 5:30 ang takna sang aga sa itong Sabado nga adlaw. Ang mga biktima gikilala nga Sanday Junmar Sante, 39 anyos, kag anak nga isa ka menor de edad, tanan pumuluyo sa amuman nga purok. Ang investigasyon sa Escalante PNP nagwa nga nagasakay sa motorsiklo ang magamay, padulong sa Ballesteros Transloading sang pangluthang amay ni. Naigo sa sagang si Junmar, samtang nakaangko naman sang menor nga pilas sa likod ang anak sini. Ang mga biktima ginabulong karon sa ospital, samtang ang mga sospetsado nagpalagyo naman padulong sa nabukid nga bahin sang lugar. Maraming pang investigasyon na angot sa motibo sang pagpanglutang. Lain-lain nga bakuna para sa first kag second dose ginatunan karon sang DOH. Samtang Harry Roque nagapreparar na sang tupiko sa debate batok kay anay Chief Justice o kay anay Supreme Court Justice Antonio Carpio. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1.
Sakay Alex Montesa, good morning dira sa imo. Sakay Jan Sarnicula from Ramon Espinosa sa Inubaan. Ano man, good from Ramon Espinosa. Sige, Nonoy Elmer Ilano, kay Gliniel Palmon, good morning man dira sa imo. Sakay sa din si Gliniel ya. Kumusta ang adlaw nyo ni Ma'am Dorel? Kumusta ko nung adlaw ta, Dors? Okay, good. Okay, Kaya kaka-start pa man lang sa adlaw ta Aksyon Boy. Ito pambalaan ang matabo sa karon nga adlaw. Makabay pa nga mangin okay. Kumusta ko nung aga ta? Kumusta ang aga siguro? Okay na okay, good. Sa Central Hawaiian, Silay City, na? Neneng Mupra Sobrevega, good morning man. Jimmy Yong, dira sa my Deca Homes, good morning dira. Kag Azucena Cordova, watching lang kami diri sa Germany. Pwede ko na pukaw sa mga pamilya Cordova, Fajardo, Galvan sa Talisay City. Yes, good morning dira sa inyo. Bugtaw na kamo kuno hambal ni Ma'am Azucena Cordova. Sige, Action Doors. Hindi ko makita Action Boy. Hindi mo Dali kita. lang. Kay Ma'am Kelly Jelly, natami naman si Ma'am Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Bia Jonathan, kag Michael June Season. Kay Dennis Richard Tibor Roma. Okay. Kay Doc Matthew Mayo, good morning man. Hello, Dara Doc sa Mayo. Minnesota. Yes. Ano na siya siguro ay basta na bala niya naguro si Ma'am Van nga buksina dang kuan ang Facebook ta kay ara na sila. Revia Garcia, good morning man dira sa Barangay Panukoy. Janet Delino, good morning man. Si Jack Pinonggan, Action Boy. Jack Pinonggan. Yes. Alunan Suzette, good morning man. Dira sa may Hong Kong. Good morning, ma'am. Kaya Juvie Sikula Gregas. Always gid ako nagahulat ni Goro sa inyo program every morning. Salamat, sir. Kay Juvie Camarista Gilasing or Hilasing. Good morning. Kay okay. Miss Liza Joy Ilona Moroso, maayong aga. Kay Ma'am Maria Luisa Melos, maayong aga sa imo, ma'am. Kay Nanette Balinsoy Lupasi, good morning Action Boy kag Dorel. May lang pagpamati dira sa San Enrique family Lupasi kag Jaime family. Okay. Si Johans Romel Pariboy, good AM, naguba ko ng iya old account nga si Tito Maui kanya da siya niyo. Gala. Ang plantito Action Boy. Ang iya sa mga Facebook amo ne si Johans Romel. Johans Romel, buti niya man naging kuha ang amo ning. Hindi niya naman Ay, ko. basta ano lang na kabalo ka. I-login mo lang mga dason ni adlaw, i-try mo lang, sir. Okay, kisa mo na Action Boy bisyo ang imong account. But don't give up. But don't give up. Si Doc Mayo, good morning to both of us. Yes. Good morning, Doc Mayo. Hello. Hello siya sa atin, Action Boy. Yes. Hello, Doc Mayo. Kay Edmar Kilitar, good morning dito sa may Bago City. Belated Happy Mother's Day sa tanan ni Eloy, especially sa iya nanay nga si Marlene Kilitar Octiva. Okay. Good morning. Jacqueline Del Mondo Makawili, dra sa may Makawili family sa Tampalon, Kabankalan, ginag-greet niya man. Rosalina Espadero, good morning. Kay Reda V. Carion, maayong agaman, dra sa may Isabela. Kay Mirho Go Onad, Tito, good morning. Kapamati gid ko gid subong sa Tiangge si Sita kag sa taga Panumbok Panagat na kamo. Diri sa Purok Awa Barangay Cadiz City. Barangay 6. Barangay 6 Cadiz City. Ay, na Blues Moction Boy. Okay, Tito mo, no? Sir Efrem Aruz, good morning man. Dira sa may Sally Lechon. Manok. Elmer Boyet Villamor, good morning. Okay, sige. Thank you sa pagpamati. Si Miga Tarakelo, Gariando, Arasyon. Yes, Miga Rax. Hello, si Murax. Go. Go. Standby na sa ating mga balita lokal. Abalat na.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:24. Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Isa karon sa ginatunan sang Department of Health ang mahimo epekto sang lain-lain nga bakuna nga ihatag sa una kay ikaduha nga dose. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga nakig-angot na sila sa Department of Science and Technology kag sa Vaccine Expert Panel para magpatigayon sa pagtuon angot sini. Handa naman ang DOH nga maghulat sang resulta sa anuman nga pagtuon angot sa kombinasyon sa mga bakuna tubtob sa makahimo sang ebidensya nga luwas ini. May inisyal na nga pagtuon ang VEP nga nakadiskubre sang theoretical basis apang bangod teorya pa lamang kinanglan sa gyapon sang dugang nga mga impormasyon kag ebidensya. Nagprepara na si Presidential Spokesman Harry Roque sang tupiko para sa debate kay retired Supreme Court Justice Antonio Carpio kay iban pa nga kritiko sa administrasyon lakip na kay Vice President Leni Robredo. Una aging designar ni Presidente Rodrigo Duterte si Roque nga makigdebate kay Carpio matapos wala gindayon sa Presidente base man sa panugyan sa mga cabinet officials. Gininsiste ni Roque nga wala nakamunong Presidente sa iyang public address sa ginalegar involvement ni Carpio upon may kakulangan nga ang amo ang nagtulod sa Philippine Navy para magbiya sa Scarborough Shoal sa 2012 kasunod sa standoff sa China. Ginklaro naman sang Department of Health nga hindi makabakal ang ahensya sang remdesivir bangod wala pa ini na rehistro sa lokal. Ginhimo ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang palayag kasunod sa paandam nga mahimo mapasakaan sang kaso ang mga health officials nga kalakip sa procurement sang nasambit nga bulong. Sunod kay Vergere, hindi pwede makabakal sang remdesivir bangod wala pa ini sang Certificate of Product Registration. Isa ni ka authorization agud mangin legal ang pagbaligya sang bulong. Doon pa ni Vergere, ginatugutan lamang ang remdesivir sa idalom sang Compassionate Special Permit nga mahimo lamang ma-issue sang doktor o kung sa ospital nga nag-apply sini. Sa Numero 1, naghatag ang DOH sa mga ospital sang 5 milyones pesos kada isa sadtong Marso agud madugangan ang ila supply sang bulong. Ginahingyo na nakalusugan Representative Mike Defensor ang mga ahensya sa gobyerno nga ihatag na sa Biyernes ang mid-year bonus ng ilang mga empleyado. Sino kay Defensor, dako nga bulig ang temprano nga release incentive sa masobra 1 milyon ka empleyado sa gobyerno sa tunga sa pandemya labi na sa healthcare workers sa iban pa nga frontliners. Dugang pa sang kongresista sa idalom sang Republic Act number 11466 nga ginpasar sa Kongreso ang mga taga-gobyerno halin sa presidente tubtob sa janitor makabaton sang mid-year bonus katumbas sa 1 ka bulan nga sweldo. Sa ibang panaton nga balita nasyonal, nagpahanumdum naman ang Commission on Elections sa publiko nga magparehistro na. Ilabi pa nga 4 ka bulan lang antes ang deadline para diri. Target sang komisyon nga maka-record sang 7 milyones ka mga bag-o nga rehistrado nga botante. Apang sa karon mga 2.8 milyones pa lang ang kanamuon sang nagparehistro umpisa sa Abril 30. Sa September 30 na siningatuig ang deadline para sa voter registration. Sunod kay COMELEC spokesperson James Jimenez, hindi na palawigon ang voter registration period bisan suspendido ini sa mga lugar nga napaidalom sa stricto nga community quarantine status. Nagahimo naman sa tikang ang COMELEC para pasangkaron ang kahigunan sa publiko para magparehistro samtang ginasunod ang health protocol batok sa COVID-19. Kalakip diri ang pre-online registration para madasig na ang proseso pagpadulong sa aplikante sa opisina sa COMELEC. Ginpahayag ni PNP Chief General Guillermo Elezar nga magabisita ang mga pulis sa community pantry sa pangwala nagakahulugan nga ila ginamonitor ang mga pantry. Sunod kay Elezar nga tuyo sa pagbisita ang mga magbulig sa mga pantry organizers pagi sa paghatag sang proteksyon. Una diri kasubo ni Elezar ang pagkabig sa ibang nga tao nga isa kasahi sang pagpang-abuso ang pila katikang sang kapulisan. Patag ni Elezar nga dapat insyentihon sang publiko nga kabagin sa obligasyon sang kapulisan ang maglibot kag magpamangkot agud masiguro ang kalinong sang lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:28. Kag sa ato naman nga mga
Good morning dira kay Virgie Legaspi Coloso sa Bago City, Rojan Basa dira sa India, no? Karta Tumpong, good morning man kay Neil Brian Valuis. Tete Hoka Tetangata, good morning man kay Jel Gay Gayo Butalon Senido. Inyong pamatiyan na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel ka ba? Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon